Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 11 na bulan sang Enero tuig 2023. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu dili lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Mayor Benitez naganigosyar sa pamilya Gonzaga para sa pagpaayos ang pribadong propiedad sa tunga sang BCGC kag Bacolod Esplanade. NOCPO Director Pamitan nagkumpirmar nagfile na sang iya courtesy resignation. Pamilya sa napatay kag sang driver nga naaksidente nagligad nga adlaw sa tubangan sang Golden Fields Commercial Complex wala pa sang may ginkasugtan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbulgar ni anay Department of National Defense Officer in Charge Jose Postino Jr. nga nag-resign siya sa pwesto. Nagligad nga simana matapos mabasahan na lamang sa balita kag social media nga nagpanumpa ng bag-ong hipis ang militar sa Malacañang. Enero 6, 2023 sang magpasa sang irrevocable nga resignation si Postino kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa naibalan, liwat ginapoint ni Marcos si General Andres Centino bilang chief sang Armadang Kusog sang Pilipinas. Bulos sa yaanay gin-appoint man nga si Lieutenant General Bartolome Bacaro nga nagserbi Armed Forces of the Philippines Chief sa sulod sang 5 ka bulan. Suno pa kay Postino, hindi niya pagtugutan nga madagtaan kag mapolitikahan ang reputasyon sang Armed Forces of the Philippines tungod sa iya promisa nga ipabilin ang high esteem sang organisasyon. Angot sini, 7 sa siyam ka-opisyal sang Department of National Defense ang nag-resign man sa ila posisyon kasunod sang resignation ni anay Officer in Charge Jose Postino Jr. Suno kay DND spokesperson Arsenio Andulong, kalabanan sa nag-resign amo ang team nga gindala ni Postino. Dugang pa ni Andulong, normal ang resignation sang mga opisyal sang DND sa dalom sang bag-o nga liderato tungod ini customary kag parte sa patakaran bilang coterminous officials. Kalakip sa mga nag-resign amo ang pila ka undersecretary kag assistant secretary. Din pa siguro ni Andulong nga hindi apektado ang operasyon sang DND sa piyak sang pila ka mga resignasyon. Daw panilagan ta ini maidid kay basta gani maglain ang buot sa mga opisyal, balantayan nina. Wala kita nagasiling nga magimo sila santikang o may mga kudita nga magluntad sa pungsod Pilipinas. Siguro disgustado lang sila. Disgustado sa pila ka mga pagbulubaylo sang mga opisyal nga wala sang pahibalo. Di ka tindog yan mo sa inya, wala kuyak balo. Bati lang kuya sa balita, kabati lang ko, kanabasahan ko lang sa social media, ang natabo. Nya ti daw wala rektabla nga kumandhalin sa ibabaw. So dapat ang aton bag-o nga administrasyon maghinay-hinay man. Ay masakitan man ang pila ka mga opisyal naton nga ginbutang sa palagakuan nga hindi mo respetuhon. Hindi ini maayo nga mga tikang sa aton mga opisyal. Makahatag nila in buot
sa pila pagid ka mga opisyal sang Armadang Kusog sang Pilipinas. Amo ni mga pinalangga sa una ni anay Presidente Rodrigo Duterte pinangdubli ang ila sweldo bangod malapit sila sa presidente. Ti subong may pila ka mga pagdulo disgusto. Okay malang na, madulo disgusto ka kag maulu-uluhan buwas damlag. Apang kabay pa nga hindi ini maghatag sang madalom-dalom pagid nga isyo nga dapat hindi matabo dire sa pungsod Pilipinas. Halalungan iniya mo ang Armadang Kusog sang Pilipinas. Kay kabudlay kon madisgusto. Ini sila may mga tinawo, ini sila may mga sumulunod man. Kag labi na gid ining courtesy resignation naghatag ini sang pipila ka mga palamangkutanon sa mga opisyal sa aton kapulisan kag militar. Kay gulpi lang mo, amak mo pa courtesy resignation mo ya, ang tanan nga mga full-fledged colonel kag mga general, bangod lang sang pipila nga ara sa sulod sa grupo nga mga illegalista o kon protektor sang illegal nga aktibidades. Sang timpo ni Duterte, ginahingadlan ina sila mo, isa-isa. Subong ya, general gid, bilog. So, mabatyagan mo gid nga may jutay nga pagkadisgusto ang pila ka mga opisyal. May ara gani wala magsunod mo. May ara naman pila ka porsyento nga nagsunod sa courtesy resignation. Apang madamo man ang wala magsunod. Hindi man ni mandatory mo. Iniya pangabay malang sang DILG secretary nga si Abalos. Hindi ginigay ginamando gid nga tumanon gid. Ti bangod sini madamo sang huding-huding subong. Amo gani nga siling ni Senador Amy Marcos dapat padalman ini. Nya may mga fake news nga nagakatabo nga may mga disgustado, may ara reports ang kudita kag iban pa. Nya kon hindi matuod, pero siling niya basta gani may aso, may kalayo. So dapat halalungan ini, bantayan naton ini. Hindi tahagad gid sang duso gid nga maglain ang buot sang aton sini mga opisyal sang kapulisan kag militar. Hindi kita luyag nga magtuga sang paksyon sa tunga sa mga opisyal sang gobyerno, Armadang Kusog sang Pilipinas kag Philippine National Police. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Balik ako pagkatapos ini. Bagong Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, nunang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ayon, mabulubugnaw ang panahon, mga low pressure area, subuman ang bulan sang Enero, matulutugnaw gid man.
basta gani bulan sa Enero, amo ni siya ang pinakatugnaw nga bulan pagbukas gid sang tuig. Ginupdan pa ini sa mga low pressure area, labi na gid nga nagtugnaw. Kay may ara low pressure area ginabulubanta ini mga 425 kilometro east of Hinatuan, Surigao del Sur. Ang shear line amo nagaapekto sa eastern section sang Visayas. Palihog abi i-confirm ang patrol, palihog lang kung sinong nagaman subong kay dugay-dugay tawgan ko kamo. Balik kita sa tikang sang panahon, ang bilog nga Visayas may ara ini magulugal umon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan panaguob bangod sang low pressure area kag shear line. Ang Occidental Mindoro, Palawan upod ng Calayan Islands may ara ini nga may magulugal umon nga kalangitan nga dala ang pag-ulan kag tuga ini sang amihan. So hindi kita matingala ha, kung mabulubugnaw ang panahon karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:12 na, palihog lang signala kon ara na ang aton patrol sa sini nga mga tinion kon sinong gaman sa patrol subong. Kay Niliana Sabran, gamonitor kami sa barangay Tagok, Purok Manga, Kabangkalan City. Sabran family, always gid na gamonitor number 1. Salamat gid. Dira kay Roberto Caraposco Caraballo, mayong aga monitor kami dia sa gate sang Dika Homes, Handumanan area. Samtang hulat sang pasahero from Hutuda, Handumanan, Bacolod. Kay Erwin Gonzales, good morning nga. Sige, nya gamonitor lang ko di. Ni Giselle Franco sa Maaw, pangapi. Kay ETG Hilarso, good morning, monitor lang sa Purok Matahom, Tango, Bacolod. Kapita Action Fred, may tinanok nga kamuti ba kampyon ang iya pamahaw. Kay Aladino Villalos Lumakad, morning, monitor kami dia sa Agisan. Taga Agisan, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Dira kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Parerimias Arroyo, kamusta ka? Si Tutor Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo nas dalom. Kay classmate ko Ipren Pompirada, kag Nets Alarcon, good morning. Kay pare Kinit Pabon, kamusta? Kay pare Erning Horilya, gabugtaw na ni. Kay pareng Estoy Querido, gawaking-wuking ka na. Kay Richard kag Tutobino sa Barangay 4. Kay Reuben Tampos kag Bob Francia, good morning man. Kamusta na ang aton patrol? Wala gid. Wala kita ang aton patrol karon nga kaagahon. Anano pagid ang mga balita kag isyu ngaton talakayon karon nga kaagahon. Oy, ang importasyon kuno sang sibuyas sa pungsod aprobado na ni Presidente Marcos. Import naman kita. Amo nang malain gid. Import kita. Tiiniya ang sibuyas Bombay ni hindi man ni importante Ati guro sa mga restaurant kay sa mga nagapangluto ti kinalan may sibuyas Bombay gid amo nang siling kublang nga dapat i-boycott nato nini. Kung pwede ba lang ang sibuyas dayon dito na sibuyas dahon ang anay kita no. Boycotton dabla pakilalahon ta ining mga nagahord kay kon si Senador Cynthia Villar pa nya kaklaro nga ginahord ini, ginatago ini sang pila ka mga trader, pila ka mga bintahuso nga mga negosyador. Pwerte no, amak mo taguon mo. Pero kung hindi mo ni pagbaklo na ang bilog nga Pilipinas mag-upod sa panawagan, i-boycott ang sibuyas Bombay. Karkulo ko magkaladunot na niya sa ginataguan nila sa ilang mga budiga nga hindi mabakal bla. Amo ning dapat patudlaon ang taon ta kung hindi lang na pagbuyan. Kaya kung hindi lang pag-ibaligya na,
manubo. Iba na magkaladunot kay linit kung kaisabla. Pati Sibuyas Bombay taguon pa. Kundi kisa gina intulin na kita sa ibang nga pungsod, pinasudlan kita milyones nga sibuyas, illegal halin sa pungsod, China. Maya pa yung mga illegalista kay ganansya. Pero ang pila nato niya ka manog baligya, bakal ka subong Sibuyas Bombay, ay, dahulin ka dako, perti ka gagmay. Kung mabakal ka dagko, hindi masarangan sa bulsa mo, perti ka mahal. Abusado bala nga klase sang mga negosyante nga iban nga nagatago sini. Inatago na ni kagbuyan nila kung perti ka mahal. May na kung hindi pagbaklon, kay antes nila buyan, inablang hindi na mapustan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17. Anong natabo sa aton patrol karon nga aga? Kay Aladino Villalos lumakad morning, monitor kami diya sa Agisan. Kay Ruming Estrabon Hidalanga morning sa Barangay Talaban Himamaylan ga monitor ga pangapi. Sige. Pulo pangapi lang kabuda. Samtang nagaupod kita sa aton karon nga kaagahon. Anano ayan ang mga presyo sa merkado? Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Ang basura kamusta? Bao ang IPMCD Sigid. Good morning sa inyo. Agad ka mo pasalig si Maria Pibla ni. Obra sa pasalig ng ligad nga si Manan yan di Ang baklag na ruto na. Tilang tawang sitwasyon subong sa pila ka subdivision kundi na ni Maho bulubungyod na ang basura, nagagad kamo sang pasalig pagkatapos hindi man matuman. Galing kay may 4 may kabulan ang panghakot sang IPA mo. Dapat kung tani ginbot sino man ang palawig sinis ang dapat tani ginlawig lang 1 kabulan o 2 kabulan pagkatapos ibidig na islan. Sino nang bulubarikat sini nga tagaan pagid 4 kabulan. Ang serbisyo hindi gidyamo mo. Porte nga klase serbisyo. Daw hindi maintindihan. Pasug-o-sug-o bala. Pero ginabayran kamo sang syudad sa Bacolod. Ang syudad sa Bacolod kung tani dapat talungan yaman ang ginabayad ya. Kung mayong serbisyo, kung tani sa kasugtanan, pwede makakas anytime kung may reklamo na kag hindi mayong serbisyo. Ya makbuga ugtas kay mo nga ni Maho yung syudad sa Bacolod. Titagaan mo pa 4 pagid kabulan nga ugtas sang hindi mayong nga serbisyo. Otro maning hagad pulo pasalig di sa Maria Pinga ni nga kuno hakuton ang baklag tapuson agad sang buhi sugilanon lang nga patapos nga wala kasiguruhan. Ti kundi ang guaya entonces ang syudad sa Bacolod imbes nga City of Smile, City of Baho sa basurang guatas ni. Porte mo ang reklamo hindi maintindihan. Ti kuntani medyo bulubalikwas man jutay IPM baw nabisto ko nagligad to ang ila opisyo gabayad gali sila man sa pila ka mga opisyal sang syudad sa Bacolod para magkuting-kuting lang kag patigayonon ang ila pagserbisyo diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga tao sa likod sini kilala sugid sa kon sa isa ka abogado ba puwerte galing sindikato nyo perting ganit nyo sa IPM. Terrible. Oo. Daw hindi ko magpati nga ining pila ka mga personalidad nagahimo sang subong sini. Patigayuno nila tapos ganitan nila todo para maulu-uluhan may pila sila ka mga ginpabudpud man sa katapo sang media. Kag ang ginapamudpud ginaibanan pa. Kikita mo lang nga klase sindikato. Wala magkalahuya. Wala sila kabalo nga ang gaba sina porte. Ang balik sa inyo lawa sina hindi maintindihan. Ay, oo. Porte, no? Ang tanan mo ning ang ganitanay. Porte, ged. Amo nang kinanglan naton ang mga opisyal. Inablang supisyente na. Kag ang mga tao hindi mag-abuso.
Malain na mo kung ikaw alkalde. Si for example, kay Mayor Bing sa una, kag kay Mayor Albe Subong. Ti ilaya husto nga pagpadalagan, ang taos dalomya, ga pinagusto pangurakot. Purte ang pangurakot, pati sa job order kag kaswal, ginamidyuan pa. Jutay ng sweldo, kaltasan pa. Nya pasalig, obra. 2 ka bulan, nya batong lang sa kabulan, bato ka. Ang sa kabulan ila, amot ano ka matuod sining mga aligasyon. So, ang diferensya, ara sa edalom sa mga tao nga nagaparte lang nga perti kabakod sila sa administrasyon. Ang malain na niya, kay pati sweldo, allowance ang mga job order nga mga pobre nga daan nga perti pakagamay, ila pa nga kuting-kutingon, kag iban-ibanan, pasaligon na nga sige ka lang obra. Basta sige man ang tubod, kalta sa sweldo, sang mga job order. Bao pila ka adlaw magabaan gi kamo sini. Mag-abot gani timan mirise kagaba, mabalik kina sa lawas ninyo. Purting pangaltas. Amo na nagkakatabo na diskubrihan ini kay nagpinungkuanay ang pila ka mga arada sa City Hall sa una porti gali nga pagka sindikato. Ang ibanda batuno nila job order kaswal ang iban nga babae pagkatapos sa kuting-kutingon wala huya nga klase sang mga personalidad. Amo gali ini ang nagakatabo. Perte no? Ginakalitan nila bla. Ti kon ga kinanglan gid obra, sige lang, bato na lang. Kapit sa patalim. Por Dios, por Santo. Mag-abot gani ang gaba magbuelta sa lawas nyo. Halalungan inaabyan. Puerting panghimulos nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23. Wala gid patrol. Hindi gid kitao na patrol karon nga kaagahon kay Ters Vergara Sanso. Good morning. Gamonitor sa Moises Padilla. Taga Moises Padilla, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning, always good. Nagapamati sa Aksyon Radio, Tamyaw Kubata, Comaricon Castillo sa Beirut, Lebanon. Si Marjorie Castillo sa Hong Kong. Kag Wilson Castillo Jr., Sharina Castillo, Banaag sa Lower Bicutan, Tagig. Sige. Kay Aida Alunan, ari na siya, bugtaw na karon nga aga. Kay Julpa Caritatibo morning. Julpa Caritatibo, Tamyaw ya Bindol family. Kay John Kagnamay sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man, monitor lang ko kada aga. Tamyaw ko akon apo, si Queenie May sang ikatrisi niya nga kadlawan subong nga adlaw. Kay Queenie May, happy birthday gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up
to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasig siya napili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo madua ng muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tabanan sa aton mga utod gabarikutot pasubong mo sigurado gabugtaw gabarikutot kay porte sa pagkatugnaw sa nga panahon. Grabing kurog-kurog sa iban. Ang pamalatian sini Kataro ubosi po nila na trangkaso halong-halong lang sa Cambio Cliba. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Oy, gin-serve na kuno sa Bacolod City Legal nga opisina ang notice to pay and vacate sa duwa ka stall sa Manukan Country nga napaslawan magbayad sa ilautang base sa compromise agreement. Ang duwa ka stall amo ang Carmen kag Sheba Rose. Sa notisya nga permado sang City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ginatagan sang 15 dias ang duwa ka stall para magbayad sa kabugusan nila nga arrears. Ang Carmen may utang nga 687,680, samtang nga Sheba Rose ang may balanse nga 660,543. Di nagadimanda ang City Legal nga opisina nga bayran ang ila arrears kag magbiya sa lugar sa gintalana nga adlaw. Bangod ko mapaslawan ang syudad na mismo ang magasira sa ila pwesto. Sa dalom sang compromise agreement dapat magbayad ang may utang nga stall sang 25,000 kada bulan umpisa Nobyembre 2022. Ang mapaslawan magbayad sa sunod-sunod nga bulan ipapanaog
ang notisya sa pagbayad kag pagpahalin sa pwesto. Kundi gingkatuan ang stall dira sa Manukan, oy, wala na sang may ginabaligya sang ginserbe ang notice. Abot silingon, wala na kita ang nag-arkila sang among mga lugar dira sa Manukan country. Amo na siling ko kung may kwarta kada bulan bayad gid, kay kung magtingob na dalag ko na budlay na bayaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon na sa Life Extension. Philippine Standard Time las 4:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo.
Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas patay naman linutang dira sa Kalye Mercury, Pontevilla Subdivision, Barangay Takuling ang 51 anyos nga si Josere Haranilla, security guard sang Bridco Port. Bawa, ginsunod sa kuno sang inubang nga puti kag motorsiklo. Una nga naglutang nagasakay sa van, baw ginpinising pa siya sa nagasakay sa motor. Hamak mo, 23 kaigo sang bala. Nakita ang basiyo sa isina sang krimen. Basiyo sang 45 kalibre nga pistola, 22 kag 9 mm. Ay, ho. Daw, purti, ha. Alin sang tuig 2022, iniho, bago naman na. Isa naman ang ninutang security guard sang Bridco Port. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Milvin Piñapilda, good morning. Kayo si Eerson Lapinigonyo, halin sa Stonehaven, Barangay Granada, good morning. Kay Nancy Garcia, gamonitor gid sa program, salamat gid. Kay Florinda Villacampa, good morning. May lang pag-monitor, tagsagid ka kaagahon. Galing kay inasudlan kita sang, ano pa, hindi ko mabasa gila yun, no? Gamonitor dia. Sa Purok Mahimulaton, Banago, si Florencia Villacampa. Si Erne Udas Colidas, good morning. Kay Doy Artor, kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, nagaupod man. Si Jinky de Alagdon, Arisao, morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Bilasor, Banisa kag Doc Mat Mayo. Si Mama Yalulit de Alagdon, Papa Joe Alma Oligon, Noel Amar, MG Season, ya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin ini sa Arizona, USA. 50 ka stars ang ginpadala. Salamat, gid. Balik ako pagkatapos ini. Pagbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang Heart of... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Tugnaw nga panahon subong, baw purti katugnaw gid. Kinahanglan naton ang kape. Kag kon kape ang kinahanglan, rekomendasyon naton Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nga
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Aber, pasudlon tanay ang report sa puwersa sang aton sini kapulisan, pamilya sa napatay kasang driver nga na-aksidente nagligad nga adlaw sa tubangan sang Golden Fields Commercial Complex, wala pa sang may kasugtan. Pulis Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ging klaro ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, nga wala sa ariglohanay nga natabo sa tunga sa pamilya Bourbon kag pamilya Dialogo sa Ginima Cotubangay sa Lunes sa hapon sa Police Station number 8. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, Action Fred, nga kung ginhatagin man nga financial support ang pamilya Dialogo sa pamilya Bourbon, ila kabubuton bilang kabahin sa pagbulig nila sa napatay nga aksidente nga si Leonilo Bourbon, 58 anyos, may asawa, sang Purok Mabinunigon 2, Barangay Subag sa siyudad sa Bacolod. Lunes pa sa Ugto, Action Fred, nakagwa man sa custodial facilities sa Police Station number 8 ang driver sa Suzuki Ertiga nga si Miguel Jomari Gialogo, 22 anyos, soltero, sa Purok Kasilingan, Barangay Tangob, nga mo ang nakabunggo sa napatay nga taxi driver nga si Bourbon. Sunod pa kay Puerto, Action Fred, kung mayara gid man siya torment kay matabo, mismo ang pamilya sa napatay amo ang mag-execute sang affidavit of non-interest para masirado na ang nasambit nga kaso. Bali kahapon siya nagita ID ang both parties. Bali naghatag lang initial nga assistance para sa burial sang aton victim. So ang ariglo wala pa klaro. Until nga wala pa ya kapirma sang non-interest ang pamilya sa biktima, wala pa ya may natabo nga settlement. Kung maginatag yung mga financial assistance sa pamilya sa napatay, kusang loob niya sa pamilya. Kag obligasyon nila na kay ti patay niya mo, obligasyon mo na yung ipalubong. So hindi pwede yung ikaw ang tinuan sa pagpatay sa iya, hindi ka magbulig nga maipalubong siya. So obligasyon mo na iya, ikaw ang suspect. Ang suspect ka po siya nagkagawa na, so anytime pwede ka fali ang pamilya kung desisyon na Manila. Sir, bali 12 noon kahapon nag-lapse na ang iyang detention sa reglementary period. So anytime pwede man niya ka-file ang pamilya kung hindi sila magpa-ariglo. So ato yung natabo nga paghatag sa financial assistance, hindi pa to ariglo. Obligasyon nila yung maghatag iya burial assistance. So kung may ariglohan, naging masari matabo, guwa na dayang pulis. Sir, bali ang pulis siya mga yun na lang ginpirmahan nga affidavit of non-interest. Tapos kung ano itong ilang ariglohan na sila na ito ya. Importante makahatag sila sa amon diri affidavit of non-interest. This ang pulis tapos ng trabaho sa pulis. So klaro kung tanong serya, wala sang may natabo yung ariglohan ay? Wala sir, bali naghatag lang ang pamilya sang suspect sang burial assistance. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05. Di kalabanan sila sa aton mga utod kung may disgrasya nga tagsubong sini, wala ka man mahimo sina eh. Kung kasuhon mo, portik dugay na, mabato matong sa piyak ka. Pero kung maariglar, ang burial abi gastuhan, may kompensasyon nga kung piladang ihatag sa pamilya para lang nga hindi magpadayon ang kaso. Ang malain da kung may kwarta nakabunggo kag ang nabunggoan may kwarta ate dos-dosanay gid sa korte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na kay Roger Burgos na good morning. Tamyaw lang si Mama Yawini Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binabagan sa pamilya Burgos, San Agustin, La Carlota City. Kay Sir Dudong Montenegro kuno, always good naga-monitor. Good morning sa inyo. Kay Jose Mungcal Torilla, ga-monitor man sa Binalbagan. Kay Huma Lumina, basi Utay Benedito Arisiaul, yung tamyaw kay Kapitan Sergio Libre, Joseph Kalingkag, Kagyo Hurulan sa Barangay Manlukahok, Sipalay City. Naga-monitor sa program Tagsa Kakaagahon. Kay Manjo Arnijo, tamyaw ya si Diana Villanueva, Sang Jesus sa Heights, Estipania. Salvador Tanalion ya Kapitan Itib, muning kay Sophia Angel Tanalion, naga-monitor live, Pontevedra with love. Kay Roger Benito,
Good morning, monitora. Halin sa North Cotabato. Ba, si Jugi, sino ni Jugi? Bulacabas, Mourinho, Georgine Gurua, no? Mayong agada, palihog tamyaw sa akon pamilya, Mourinho. Papa Punyong Mourinho, kay Mama Juna, kag sa akon mga auto dira sa Atimon, Tanawan, Kabangkalan, watching from Bantayan Island, ba Peter Turisa Makadaya, monitor kami dia sa Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport, Turisa kag Palermo family. Good morning da sa Singkang Airport. Kay Abraham Sirantes, good morning. Kay Ryan Bilyo, kay Barani ni Rico, tamiyaw si Bukay aming opsima Gingging Perez, Konsing Baran, Sang Pait, La Carlota City. Bawang Barit ang Barki Tribe, ari na ho, si Kimpo Yulo, si Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, sang Binalbagan. Si Elizabeth Gamala, belated happy 7th birthday ni kahapon sa iya sini Apo, si Edgar Diaz Gamala, thanks gid, belated happy birthday kay Edgar Diaz Gamala kahapon nga adlaw. Malipayon ka sa imo kaadlawan kabay pa. Kay Bing Bagatila, dira kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Balik ako pagkatapos ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila,
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the unsin ng patayo sa padayon nga pagtupa sa ulan kag baha. Baw, wala untat dito ang pagbo sang ulan bangod sining low pressure area kag subungman hangin amihan. May baha na, matugnaw pa, ay porte ang naagyan karon sang pungsod pagbukas sang tuig 2023. Pero ariho, ang may tising nga alkaline nga vitamin C, proteksyon ninyo. Karon nga matugnaw nga panahon, trangkaso man ubos. Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Kay Rochelle Evangelistada, good morning Ga monitor na sa barangay 14 Dawis upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Good morning taga Dawis. Kay Emilio Sigumpan from barangay Estepania. Taga Estepania da good morning. Kay Sinika Mahilom, morning na da. Kay Perla Dalida kag Dodge Dalida. Kay Nimpa Ibanez ang barangay Tangob, naga-monitor man taga Tangob, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, pangapita, tamyaw kumayang agada. Si Agaw Dual, Berting kag Pikong sang Sitio Dawis, Hacienda Lugway. Si Ana Sinuro Arimano, nagaupod man sa aton. Kay Jonathan Puentes, good morning niya kapita. Salamat gid. Uluagda lang kape. Kay Jima Taguan, kay Juart Mandagit Tones, good morning man. Kay Jose Monwan, monitor sa Pandanbil, Hinigaran niya pangapita. Kay Jose
Nilaw? Good morning lang kay Amida Guansod sa Barangay 2 Isabela ga monitor gid kada adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Uy, dali lang unahon ko na yung Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 30-22. Una nga bula resulta 30 kag 22. Second draw 35-16. Ikadua nga bula resulta 35 kag 16. Third draw 7-14. Ikatatlo nga bula 7 kag 14. Aber, rektahon tani. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 3. Una kita 658, ang jackpot 49,500,000, jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 1, 56, 47, 7, 55, 29. Kombinasyon sang 658, 1, 56, 47, 7, 55 kag 29. Sa ilo kita 649, ang jackpot 52,921,136. Ang jackpot 52,921,136. Kombinasyon in any order 21, 40, 23, 8, 47, 4. Resulta sang 649, 21, 40, 23, 8, 47, kag 4. Sa ilo kita, 642, jackpot 20,045,611. Ang jackpot 20,045,611. Kombinasyon in any order 16, 8, 1, 29, 4, 26. Ang kombinasyon 16, 8, 1, 29, 4 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone ti ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan sing mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasup Itres na, matulutugnaw ang panahon. Luyag ka bala mag-relax agod magsaka ang inyo energy level. Ano pang gina? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Every young capsule ang sabat sa imo ginahandog nga Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na report sa City Hall. Mayor Benitez naganigosyar sa pamilya Gonzaga para sa pagpaayos sang pribadong propiedad sa tunga sang BCGC kag Bacolod Esplanade. Balita City Hall. Detalyo po si Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez na may karon sang negotiation ang Bacolod Local Government Unit sa Pamilya Gonzaga nga nagapanag-iya sa pribado nga propiedad sa tunga sa Bacolod City Government Center kag Bacolod Esplanade. Ginpahayag sang alkalde nga paayuhon ang lugar, butangan sang playground para malagawan sang publiko. Ginpahayag ni Benitez, Action Fred, nga nagsugot na ang nagapanag-iya sang propiedad sa plano pero ginaistoryahan pa ang komersyal nga aspeto. Kung madumduman una na ginpahayag ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chair sa Committee on Tourism ang pagpasila sa lugar, Action Fred, para ini ang mapaayo kag ang pagpahamtang man sang poso personnel sa lugar. So we are negotiating with the owner. If verbally she said yes, I think it's just a matter of commercial terms. Wala nang agreehan namon so that we can create a bigger space for people to roam around. There is a NGC. Nabatihan si Bacolod Mayor Albi Benitez. Stay healthy mga kaaksyon sa buong 2023. Gani mag-take itas ng life extension na vitamin D3. Proven and tested ang kaepektibo sa life extension na vitamin D3. Dako ang mabulig para malikawan ng heart diseases kagaling na pamatudan na sa madamo clinical trials. Life extension vitamin D3 ang number
Yan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na morning da sa Gimaras. Kay Jose Proilan, morning kay Armida Guanzon, Barangay 2, Isabela, ga monitor adlaw-adlaw. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Ibilin Sinaon, monitor kami dia sa Quezon City, Manila. Tamyaw lang kay Lani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay AJB Laho, monitora sa La Carlota. Kay Cecil Bikbik, nagamonitor sa Yellowville, Binubuhan. Dira kay Linita Pilia, good morning man. Kay Anbek Antosilia, morning. Bisan maulanon ang Chimpo, nagamonitor kami kon kaagawon. Sulod kay Arbek Arcocilia. Kay Ronel Kagandahan, good morning. Monitor kami dia sa Barangay Binubuhan, Bago City. Kay Giovanni Solis Berba Jr., good morning man. Kay Armando Gabanga, monitora, pertik tugnaw ko no. Kay Banisa Mayobaw Arisha, happy Pagi Tuesday afternoon dira sa ila. Diri sa amon area, may snow pa, kag cold man giyapon. Monitor lang diri sa Rochester, Minnesota State, USA. Bawa, kung ako dito sa lugar ni Banisa guro, nang may ice, kurog-kurog. Laban sa balatian, kung hindi kataro sipon, hilanat kag trangkaso, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Balik ako pagkatapos ini. Hoy, Pang, to palala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor.
Dugang pa, ang mga tawo nga masami kag hapos malatnan sang TB disease amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama,
mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. Ni Aksyon dyan, NOCPO Director Pamitan nagkumpirmar, nagfile na siya sang courtesy resignation. Detalye sini, upod kay Aksyon dyan, Diaz. Aksyon dyan. Action Fred, matapos ang masobra isa ka semana, ginkumpirmar mismo ni Negros Occidental Police Provincial Office Director o Conocpo Director Police Colonel Leo Pamitan nga nag-file naman siya sa iyang courtesy resignation. Ini bilang pagsunod sa hinyo mismo ni Secretary of the Interior and Local Government o SILG Attorney Benhur Abalos sa iya ginanunsyo tinalikdan man nga semana. Sunod kay Pamitan, naghid siya sa calls and paukon panawagan sining ni Abalos agud nga suportahan ining tinutuyo sang gobyerno nasyonal nga matinluan ang hanay sang kapulisan bilang isa sa mga epektibo nga tikang nga sunod sa ila agud masulbar ang problema sa illegal nga droga aksyon na Fred. Sunod pa diri kay Pamitan, iya ginakondenar mismo ining mga kapulisan nga naga-involve o kung nagahimo abi sang illegal nga mga helikopter aksyon Fred. Ginpanginbulahan man ni Pamitan ang tagpamuno sang Police Regional Office 6 nga si RD Brigadier General Leo Francisco subong man si PNP Chief Asori nga sunod sa iya nagpanguna sa silingatikang agud nga mapamatud-an nga sila matinlo kag ang ilang ngalan ang matinloan man aksyon Fred. As the top cop and the only third level officer of NOCPO, together with all the third level officers of the Regional Police Office 6, heed to the call of the SILG to cleanse the ranks of the PNP of rogue cops involved in illegal drugs. Thus, we are expressing our full support and cooperation to this noble objective, and pursuant thereto, we have executed our personal compliances and undertakings to this effect. We are open to any inquiry on involvement in illegal drug-related activities by a duly constituted administrative body in relation to this noble goal of cleansing the ranks of the PNP. We support the Chief PNP and the Regional Director Pro-6 for taking the lead in the attainment of this goal, and we salute them both. Aksyon na Fred si Police Colonel Leo Pamitan. Sa tatanan niya mga kaaksyon sa nagapangita dira sang mainit-init nga kape kon kaagahon, basta kape isa lang atong rekomendasyon sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred's
Tagikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Kamusta da sa kapihan? Kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Hubert Carion, kay Mayor Ara Kamuda. Sa Sabado naman kay paring JC Sindico, kay Roger Aguirre, kay Parinik Barca, kay Bibitan, kay James Patalagsa, si Engineer Nariel Bantay Sako sa Carluta guro ay no. Ambot si pare Cano Rivera kag si Lori Apurado kakadto pa da. Kay Nestor da sang Concepcion Talisay, good morning Sa mga minsteda sa Kapihan, Boy Bala, Dot Sulibin, kay Munet Rujas, kay Nilson Distrito, kay Yuk Torres, kay Larry Benitez, kay pare Ed Jamson da, kay Maral, kay Billy Caro, kay Jimmy Candelario, kay Polding Hipis da, hidlaw mo kumaga pamasyar da ba. Kay Art Tandoy, muning kay Munico Tonyo kuno, gapamati sa program kada aga. Kay Jose Mungkal Torilla, kay Francisco Guangco, good morning. Kay Christian Miñez Villalobos, kay Chao Israbon, kay Donald Kabasag, kay Jericho Paharon, si Mary, si Minini, kay si Silbikbik. Hindi ko maayong mabasa. Balik ako pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ay makakatulong sa pag-boost ng ating immune system. Makakatulong din sa pag-maintain ng healthy skin dahil po... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Pat? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm-hmm. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe true. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.